Sa Good Vibes, 8 na kaadlaw nga nagapabilin ang whale shark o kun butanding sa baybayon sakop sang Cadiz kag Sagay City. Amat-amat na ini nga ginadagsa sang mga turista. Rason nga nakaalerto ang bantay dagat sang amo nga mga LGU. May report si Romeo Subaldo. Pagbiya pa lang sa Finger Port sa Cadiz City, nagpahibalo ng ini nga mga bangingisda sa katapo sa bantay dagat, City Agriculture Office kay Coast Guard nga may sighting na naman sa whale shark o butanding sa unhan lang. Pag-abot sa area, masako na ang panginaon sa sining nga butanding sa baybayon sakop sa Barangay 1 sa Cadiz City. Gikan sa unhan, nagpondo ang mga bangka. Wala nagpalapit. Ginmonitor ang giho sa sining nga whale shark nga sa ilabanta, amo man ang una nga nakitaan sa baybayon sa Barangay Daga sa Cadiz City. Hindi ang ikawalo na adlaw nga may sighting sang butanding o whale shark sa Cadiz kani pinamonitor sang katapos sa bantay dagat ang baybayon. Sunod sa kay Jennifer Delialiave, ang Fisheries Technician sa City Agriculture Office, sa halos 20 niya nakatuig nga pagtrabaho sa LGU, ini pa lang ang unang nga tiun nga may nagpalapit nga butanding sa ilang nga baybayon. Sa experience ko, dahil sa pag-start Cobra, first time ko nga abati nga may butanding nga nagsulod sa Cadiz. Oo. Kay common lang na mga sa may mga dolphin man di nga mga sightings ng dolphin so response kami sina. May mga pawikan kami di nga kisa ginabalik man namon kay ti natural at sa ako na sila protektahan ibalik sa dagat. Naglumpat sa Jennifer sa tubig. Niyag niya kuntani isang LGU nga makuhaan ini isang video pero nagapalayo ang butanding. Masako sa pagsunod-sunod sa mga isda ang kalanon, ilabi na ang mga luta o kunang school of fish kag mga hipon. Nagsaylo ang team sa baybayon sang Barangay Tiglawigan pero wala man didto sang sighting sa butanding. Pero sa baybayon nga parte na sang Barangay Pandanan sang Sagay City, may mga pump boat nga nagalibot-libot. May karga ini nga mga turista. Nagpahibalo sila nga may sighting sa butanding sa sining nga parte sang baybay. Dugay-dugay, nagagarhom na ang tubig. May isa ka dako nga butanding nga daw pareho kalaba sang katig sang bangka nga yara sa 24 feet. Wala ini nagasaka, nagatinir lang sa idalom sang tubig. Ginsaway sa bantay dagat ang mga bangka nga sakay ang mga lokal nga turista nga hindi pagpalapitan. Sa mas madalom-dalom nga parte sang amuman nga baybay, may isa pa gid ka whale shark nga nagtuhaw. Masako man sa pagpanginaon. Sunod sa kay Reza Tabiguon, aquaculturist once ang Cadiz City, migratory ang mga whale shark. Natabuan ng kuno nga nagtalang ang mga ini tungod sa masako sa pagpanginaon. Pero dapat, hindi ini pag-i-feed, hindi pagpalapitan, kag hindi paghikapon. Protektado ini sang lahi bangod ginakabig na sila nga endangered species. Oo, gina-inform tag man sila gid nga hindi ta sila paghilabtan, hindi ta sila pag-feed kay once i-feed ta sila may chance nga i-alter tang ilang migratory pattern kay syempre gin-feed mo siya tapos hindi ta sila pagtandugon kay basi maigo bala sila kaya mo na ang mo isa pa dibla endangered na ni sila. Bangod nga padayon pa ang pagsunod-sunod sa mga bangka nga may karga nga lokal nga mga turista sa mga butanding, gintawgan ang bantay dagat sang Sagay nga giliud man nga nag-abot. Istorya nila, kada aga man sila nga nagabalik-balik sa baybay kay kadamo sa mga nagasunod-sunod, kag gina-warningan na sila nga hindi pwede palapitan kag tandugon ang mga butanding. Parehas pa lang ato na ang mga function ni. Kay nakita naman pala kita sir. Tapos ang kampok nila. Ginagawa nila, Kalim lang kay di. Saway na mo na sila gapon kag ligad adlaw nga pwede sila ka picture hindi lang na pagkabuyan pagkaon. Tapos dapat patyo nang ila makina. May anong tanan ka mga butanding nga nakita sa Sagay kag boundary sang Cadiz, kag duha naman sa may area sa Barangay Daga. Ginalantaw nga basi, pagsulod sang hangin amihan, magabiya naman ang mga ini nga mga whale shark sa sining area. Pero samtang nagapabilin sila diri. Nakaalerto naman ang bantay dagat para proteksyonan ang ini nga mga ginakabig nga pinakadalagko nga extant fish species o kung mga pinakadalagko nga isda sa baybayon.